Makuha ng kuntani ang 32 anyos kasi J. Rogelio Masakayan. Sa inogbaligya sini nga talong sa nagtuyo ini nga magtabok sa nagagunos nga tubig sa Halao River. Alas 7 sa ngaga Hulyo 13 sa Barangay Poblacion, Ilawod, San Enrique, Iloilo. Pansi sa pahayag ni Police Lieutenant Vincent Garcia, Officer in charge ng San Enrique Municipal Police Station, nga masobra 24 ka oras sa pagpangita nila sa biktima, kaupod sa taga BFP, San Enrique MDRRMC, Iloilo PDRRMO, tubtob sa ngapon Hulyo 14, nakita ang lawas ang biktima sa Barangay Tabogon, Dingle, Iloilo. Sa pagpakig-angot sa pulis sa 11 partners sa biktima, iyaking kumpirma pinaagi sa dato sa tuong nga abaga, kag duwag blow nga bayo sa biktima. Positively identified by his wife na ito nga talaga yung kanyang asawa. Ito yung sa left shoulder niya na tattoo at the same time yung damit niya. Dugang sa pulis mga ka-K5 nga nagapalanghapok nga ang lawas ng biktima sa inyang nasapuan, kag nakasubo naman sa pamilya ang nadangtan sang ila imata. Para sa balitang regional, gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.